tapya na. Ikaw na ang ginapamatian, namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na kaya inspirasyon. Aksyon radyo, makulog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, makulog sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Makulong kag negosanon, ang iyong pamatian. Istasyon nga nagkapalaplag sang kamaturan. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karuntag sa gihapon, kita magkapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na inspirasyon. Aksyon radyo, makulog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, makulog sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon radyo! Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog tanay, sinsan anong at kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagkain nga ipalagnan. Palasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radyo. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, #1. Nagpang
nagapanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:01. Action Reports, first portion. Mga preska ng mga balita, updates sa mga insidente kagabi. Action Reports, first portion, diri sa Action Radio. Kagkaroon ang inyo alagad. Aksyon Fred Salanga karon nga adlaw Biyernes pitsa 12 na bulan sang Pebrero tuig 2021. Happy New Year sa aton mga kauturan mga Pilipino-Chinese karon nga adlaw. Liwat naman kami magadulong sa inyo sang mga balita lokal, national, blatter entry, hospital reports, mga balita sa Sur, Norte kag Sentral nga bahin sang probinsya sang Negros Occidental, mga insidente kag aksidente may mo nagluntad sa sulod sang 24 oras, mga isyu diri lang sa Action Reports first portion. Pila sa aton nagapanguna nga mga pangulong dinalan para sa aton mga balita lokal, workshop para sa bag-o nga protocol sa EEDD operations din patigayon. Cellphone nga gamiton sa merkado para sa backtrack implementation ngin turnover sang EOC kahapon nga adlaw. Lalaki dakop matapos serbihan sang manyamento di aresto sa Pontevedra. Away mag-live-in kag druga. Ginalantaw motibo sa paglutang sang isa ka persona sa Halangdon, Barangay 2. Balita nasyonal. Isyu naton karon nga aga. Handa na kuno si Senate President Vicente Soto III nga magpabakuna sang COVID-19 vaccine sa publiko para suportahan ang vaccination program kag information dissemination campaign sang gobyerno. Sa isa ka palayag, suno kay Soto nga kinanglan mapasiguro ang publiko nga ang COVID-19 vaccines ang epektibo kag hilway wala dapat kakulbaan. Suno kay Soto ang mga opisyal sang gobyerno pareha saya ang dapat manguna para madula ang duda sang publiko. Dugang pa sang senador, ang mga opisyal sang gobyerno ang dapat magbulig nga mapangabay ang publiko nga magpabakuna. Labi na nga, failure ang vaccination information drive sang ehekutibo. Pwerte nga pitik ni Soto, simple lang nga. Failure ang vaccination information sang ehekutibo. Kinalikdan nga bulan, nagapakita sa survey sang Okta Research nga isa lamang sa 4 ka mga respondent sa Metro Manila ang handa magpabakuna. Amo niyang rason kung ngagin palayag ni Soto, failure
ang executive branch sa iya programa. Agod nga pahibalon, agod nga ipaalinton sa publiko nga wala delikado ang pagpabakuna. Subong madamo gyapon ang nagaduha-duha kag hindi man ni pilitaryo Kung hindi ikaw magpabakuna, depende ina sa imo. Pero ang ako niya opinyon personal, dapat magpabakuna kamo. Nga, mas delikado ang COVID-19 sang sa bakuna. Wala man natong ginapangamuyo, mabudlay na. Wala sa makaibalo, buwas damlag. Buwas, masunod nga adlaw, base ikaw, ako, kag ibang sa aton ang igoon sang COVID-19 nga magpositibo. Abyan, hindi lahog-lahog. Nga magpositibo ikaw, damo kita. Sang na-interview kag kabyanan nga nagpositibo, sos, porte. Ang mental torture sa sulod sang 14 días, hindi maagwanta. Mabatyagan mo nga, adlaw-adlaw nga tanan, daw ginalansang sa panghuna-huna mo kung ano ang matabo sa imo. Diyot dako lang nga maglingin ng ulo, diyot dako lang nga magbatya nga daw ginahilan at porte na ang nervyos mo. Nga base, hindi ka nakabugtao pagkaaga. Amo niya ang COVID-19. Hindi tayo ni paglahog-lahogan. Luyag naton kag sa hindi, ara na subong, upod na naton sa aton pagpangabuhi, ang kagaw, ang virus, ara na siya. Kag wala pa mag-abot ang vaccine, nagbuto na siya. Wala na tamay mo, luyag kuban kag sa hindi, ari na siya galibot sa aton. So ang aton, himuon, proteksyonan ang aton lawas para sa proteksyon sa aton pamilya, proteksyonan ang aton lawas para sa proteksyon sa pangkabilugan nga komunidad sa diin kita nagaistar. Amo nang himuon naton ay kabudlay. Hindi maintindihan ini klaseng kagaw nga ni. First time ini sa kasaysayan sa bilog nga kalibutan nga nagapuyo kita. Nga ang kaaway kagaw, ang kaaway hindi kitaon. Sobra pa ni sa gira. Ang gira gatubangay ka mo, makita mong kasumpong mo, gabit-bit si Armalite, gabit-bit ka man Armalite, hala, postdakanay ka mo. Iniya, bisan magsakay ka sa tangke di gira, hindi makita ang kontra, tapikan ka mangyapon sang kagaw. Puertini nga kontra ya. Minilyon na sa bilog kalibutan ng pinataya. Wala armas, lipot lang, hindi kitaon. Daw wala takabalo kung diin ka mga lapkap sini. Sinong kugon mo, sinong dakpon mo, para hindi ka sulod sa lawas mo. So kadelikado. Sa karon sa nasiling ko na nagapangabuhi kita upod sa kagaw. Nagapangabuhi kita nga ang kasumpong naton kagaw. Nagapangabuhi kita nga ang kasumpong naton hindi makita. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:08 na, morning na, sa Bilog, nga dakbanwa sang Bacolod, Bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Kamusta? Maayo-ayong panahon? Wala na nagtupa ang ulan? Makabatag na kita gawa sa pagsilak sang adlaw, subong man, mapulo pa ang nga kaagahon. Nagsilak ng adlaw. So ang silingon, daw ang aton mga kauturan, ang ila sini mga linaban nagmalala na, okay na, pulo pa balhas na kamo, pulo pa silak sa adlaw, wala kamo kabalo nga ang adlaw, pagsilak kay alas 7, vitamin D na. Pero hindi pagpasubrahan, nga mag-adlaw alas 10 kay ina siya nakahalit na sa aton lawas kag panit. Pero kung aga pa, vitamin D. Pasilak sa adlaw. Amo nang ginatawag nga natural nga vitamina nga ginahatag sa aton lawas. Karon nga kagahon pasiplatan na ang aton patrol nagalagulad na sa mga dalanon sa dakbanwa sa Bacolod. Idulong na nila sa aton ang nagapanguna nga mga balita ang nagtuluhaw sa sulod sang 24 oras. Kamusta mga merkado? Kamusta mga presyo sa merkado? Kamusta ang aton mga driver? Nakabugtaw na, tricycle, di pasahero nga salakyan, taxi, nagagwa na, may mga pasahero na, nagpadulong na sa mga merkado. Sini nga mga tinion, ang aton patrol,
Ginaman na, Biyernes subong, Chinese New Year gid. Ang nagasakay sa patrol, kung makita ninyo, gwapa, dalaga, updan kita ni Aksyon Eden Aboso. Aksyon Eden, morning! Good morning, Action Fred. Kag sa tanan sininaton nga mga ka-action. Happy Chinese New Year, Action Fred, no? Wala man yapon, syempre, napunggan ang ginatawag, Action Fred, nga Chinese New Year. So, subong adlaw, holiday, Action Fred, no? Sa iban sini nga mga opisina. Pero of course, kita ya, padayon ng aton nga pag-serbisyo publiko, kaya wala man kita nag-observe sa ginatawag nga holiday, Action Fred. Pero anyways, usually, kung amo ni nga mga inoras laka pa Action Fred ang mga nagagwa no sa ila sini nga puluyan, mas laka na gid subong kay iban wala trabaho, magapahunay-hunay ang iban tugtog nga magbutlak ang adlaw kay diri lang man sila makabawi-bawi long weekend, kung baga Friday, Saturday, Sunday wala sila sang trabaho, mas makabanding upod ang ila sini nga pamilya Action Fred. Pero we know dugay-dugay madamo na ni ang sulod man magapadulong sa mga merkado naton diri sa palibot sa syudad sa Bacolod para magpangumpra, para may ara sila sang pondo nga pagkaon man for the long weekend, Action Fred. Kay kabalo naman kita pagkaabot sandwich lang pagkaabot sang 14 Action Fred kung Domingo nga adlaw mayara naman sang gina-celebrate Action Fred. Happy Valentine's Day in advance, Action Fred. Kaya hindi tayo ka mag-greet na sa Sunday. Kaya hindi kita magkita ay. Pero kabalo ka naman. Action Eden, Action Fred. kamustang Valentine's Day? Ano ang ginakabig ni mo nga kung ikaw babae, dalaga, ikaw? Kung may mga luyag sa imo, anong ginapaabot mo? Abi nga mas marami nga regalo para sa Valentine's Day. Totoo, the Action Fred, the practicality at it is. Pwede naman lang isa kasako nga bugas. Ay, ikalain. Oo, the Action Fred, okay na na? Oo, Action Fred, kay kagapon, may nakita kitang mga taripa, balasang bulak, price list, sang mga bulak, diri sa isa ka balaligyaan sa syudad sang Bacolod, perteya ka mahal, Action Fred mo. Oo. Kay, siyempre, nagahilapit ang Valentine's, Action Fred, amak mo. Ari lang, for example, Action Fred, Rose Bud Box. Isa ini kadusina, Action Fred, sang red roses. Amak nga nasulod sa heart nga box, bala? Amak mo 4,500. Pila? 4,000? 4,500. Forte ba? Duwa ka sako nga bugas. Duwa ka sako. Ipahilo mo, Action Fred. May ara sang simple nga bouquet, simple rose bouquet. Isa ka bilog, Action Fred, 350. Kung 3 ka bilog, 1,000. Kung 6, 1,500. Amak mo. Grabe, no? Ang pastel bouquet, Action Fred, butilingan ang colors ng mga bulak, mga pastel colors, mga puti, may pink, 12 ka bilog, 4,500. Kadag ka mahalaw? Pero tayo di Action Fred. Ba? Tapos, may imported square bud box. Ang isa ka dosina nga roses nasulod sa box, Action Fred, nga square. Gina-hearto mo. Ang hearto 4,500. Ang square, Action Fred, isa ka dosina sa China roses, 6,500. Sus. Ang isa ka dosina nga Ecuadorian roses, 8,000. May mabakal man eh. Grabe nga no? mga... Ano naman na gini kapag palanggay. Purti ba? Pero diba, grabe, puryagaba. Ang sunflower bouquet, Action Fred, 1 kabilog, 1,000. Ang 3 kabilog, 2,500. Ang 5 kabilog, 3,500, Action Fred. Sus. Ano nga, grabe. Purti man na? Lutam-anaw? Oo, mugin Action Fred, hindi talang pag ilawag ang ngalan kay Doc Juan Isam, basi ma-advertise ta. Pero dira na along Lacson area, nga Balarigyan, Bulak, Action Fred, dira sa may BS, sa Kino Drive Corner, Balao. Na, dira gina sila Action Fred located. May ara sang pinakamahal din ni Action Fred, amo ni ang overflowing bud box man, circle, ni siyang karton,
galalawas ning kwan ang bulak kay overflowing kuno mo bad box. Mhm. 7,000. Nga lalawas man gugmabi ko no. Galalawas ang gugma mo. Dubuang ka da sa gugma mo. Ay! Bakal ka bulak, 7,000. Ano na yaman. Mao si Timil pila ka lapit-lapit 3 pasong bugas ba? Di ba lang, Son Fred? Kundi ako amo man lang ni presyo sa mga bulak. Subong bugas na lang ako. Bugos ko pa mga pamilya ang pakaon mo. Correct. No? Kaya kung sa akon lang magatag bulak, sa akon ka lang maka 2 points sa abi. Hindi ko mahal-mahal 3 points. Pero kung isa ka sa akong nga bugas, butangan mo da pula nga ribbon, abi, kag card, Bapo na na. Sus, gayuhom na tagaan mo. Hindi lang ang tagaan ang gayon. Action Fred, ang pamilya sa tagaan mo eh. Correct eh. Kasi, ama ko, may Action Fred. Grabe no, may mga nagabakal man sang bulak, Action Fred this worth. Kasi hindi man sila mag-amo ni presyo kung wala sang may gabakal sini Action Fred, di ba la? Ang iba na matukos de, ati may kwarta mo. Correct. Amo na Action Fred. But silingon niya, may nagabakal gid gali. Kaya nga, hindi man sila magpapresyo sang amo ni kun, minto lang nila, ila ko galingon, nga wala man lang yan sa may bakal. Tapos, sige, sila ka presyo sang bulak na amo ni. Pero, grabe, ang ma-realize naman mo, Action Fred, nga, sometimes, Action Fred, someone can do anything for love, Action Fred, no? Correct. Kisa gani, bisan pilang nahot na lang ng kwarta, kumpara sa imo sini nga pinalangga, wala sang pang duha-duha, nagabakal bahala, maglakat kag magsipa lata, basta matagan mo lang sang kasadyang imo sini nga ginahigugma. Ay, kalay. Ako niya ko magregalo ko pananglitan, magregalo ko bulak kabe, action din. Isa lang kabilog ang regalo ko. Nga, isa lang. Amo na ya ambot silingon kon isa lang kabulak, ga pakilala ina nga isa lang siya. Sugod-subong tubtob sa katubtuban. Galay, the Tita John. One man, woman. Expect mo na nga may isa kakastan ng bulak sa Sunday. Kag namin, pag Action Fred, kung plastic ko nga bulak. May na kayo wala ka kalaya. Oo, wala ka kalayang pagpalangga ko sa imo. Basta mintras. Galiya kay mas barato ang plastic na bulak. Uy, dugay-dugay niya. 10 anyos ko ni taguan mo din niya malaya. Hindi bala, Action Fred? Practicality na subong ng mga panahon, although nga millennial generation na sa Action Fred, may ara pagid man na sang mahatag sang bulak, mahatag sang chocolates, may ara sang mapareserve sa mga restaurants para sa ila sini nga mga loved ones, Action Fred, no? Galing kay bangod sa pandemic subong, medyo pulupiga daw kita tanan. Kag do kabudlay magpa-booking Action Fred sa mga tululugan, sa mga restaurants. That's why gina-advise ang aton sini nga mga health authorities bala. Nga stay na lang Action Fred sa taksa naton ka mga puloy-an. Galing kay ang iban hindi mo gid ma-please ang tanan Action Fred mo pagpalayag ni City Ad sa inyo na lang kamo balay para mas safe kamo dito na lang kamo handa man sa inyong mga manamit nga pagkaon kay para hilway kamo sa virus ng iban nga Action Fred nagambang ay sus na ano ka man ni yaman nga amo ni amo to naman Action Fred no sa balay mo sila pa kanon pagkatapos kamo sagwa gandi amo yung iban kaya mo na nambal sang iban Action Fred kag nagambal sila nga amo na lang ni ganing chimpo nga makapaliwaliwa sila, especially subong, nga may EO si Mayor nga pwede makainom-inom sa mga kalanaan Action Fred, although 6 p.m. to 9 p.m. lang. Pero yawat pa makapaliwaliwa nga aton sini nga mga ka-aksyon. Ano pa naman? Pila ka oras? Sus, pwede na na. Oo, may pila ka na ka oras. Hubog ka na naguro pagka alas 9. Uy, bantok po ganito ka. Huloy ng mata. Di ba? Ang iban, Action Fred ang wise man niya. Gatingob sila order, kay butang tabi, 6 to 9 lang ang inom-inom, no? Kaya ang ginahimo sa iban yung mga kalanaan, 6 to 9, hasta ang pag-serve sa mga ilim nun. Pero tinagasirado sila yung alas 10:30. That's why, ang ila customer, ginambalan man nga, sir, tingba nyo na lang niguro ang order nyo, no? Kaya pagka alas 9, hindi na kami pwede kahatag, bir.
Di ko may maglibot, di gani karon nga may beer pa kamo, kailangan nga tunggahon yung ginayang gamat-amat lang kuminom. Ako nang, wala pa maurot ang order eh. oo, na amo na Action Fred, ang ginahimo rason man sang iban, kiti tubtub las Diyos pa man ang iban nga mga kalanan. Kanya-kanya na lang na yung mga pamaagi, kung paano Action Fred. Pero nag-remind gid ang aton sini nga mga health authorities Action Fred nga kabay pa bangod nga ginpahanugutan ang mga negosyante nga magkapatigayon o kung makaserbe sa magkaulubog nga ilimnon 6 to 9 p.m. kabay pa kung tani himuon man nila ang ila sini obligasyon nga sawayon ang ila sini nga mga customers, especially nga wala na daan na face mask. Siyempre, sin umon yung buang nga nag-inom nga naga-face mask. Ano na, face mask sa laan. Ano mo na, Stron? No. In return, sina Action Fred, dapat by social distancing. Galing kiti magkadto ka sa mga kalanaan, medyo gahod lang kikilabanan sa mga nag-istorya, nagasinggitanay. Ang sekreto, tos piyak na lamisa, ang istorya, piyak na lamisa, nakalambot na sa imo. Lain pa ginawa kung magsigitanay, kagatalabog ang laway. Oo, ti Action Fred. Dapat i-maintain gid ang ginatawag na social distancing para hindi man hindi man mawad-an gana bala. Nadula si Action Eden. Tawagan ta siya sa aton special communication. Kung si Alex Montisa pa niya, hapik-lapiak balay mo daw sa Bougainvillea. Mangutod ka lang da. Baka lain, piyak balay ha. Ari na siya. Come again, Action Eden. Yes, amo tong na-mention ko, Action Fred. Hindi man pwede nga sa tanan nga oras, guhutikay ka mo da, abi, kahit yung laway mo. Aral na nag-aagsik dira. That's why hambal nila nga ma-maintain sang at least 1 to 2 meters distance Action Fred. That's why nga kung na-notice mo bala sa mga kalanan, may gina-arrange na nila nga window-window kung Action Fred na hindi directly nga nagatubang kagid sa imo atubang sa lamisa kagdi ang tupaday layo man Action Fred. Importante balila, we should go hand in hand. Halugan ko kamo ang mga kung si Mayor pa ba halugan sugta ng mga negosyante kaya insendihan ang ila sining mga sentimiento para makabawi-bawi sang ila sining mga ginansya. At the same time tani tumanon man nila nga ang pagsaway kag pagpabilin sa social distancing sa ila sining mga customers para hindi man maglapta ang ginatawag nga COVID-19 Action Fred, no? Kaya amoy na sa palibot sang Bacolod, tulutawhay subong niya Action Fred na mention mo kay ina kapaang no sang huyop sang hangin do hindi man tagyapon kabalo kung pagka ulo adlaw Action Fred matupa ang ulan pagka ulo adlaw ang init pero do usually sa Action Fred do nagainit tagid man no pagkahapon dahil wala kita kabalo kun kisa gaulan kisa Action Fred nagainit man tayo yon hasta na magabi Action Fred. Pero dapat sa tanan nga oras manginhanda lang kita no kag ready lang gid ang aton sining nga mga sandata Action Fred, mga armas. Amo man lang inagyapon face mask, face shield, kag pagpatuman man sa ginatawag nga social distancing. Ang mapalibot sa Bacolod sa Action Fred sa liwat tulutawhay, wala kita gani minakita nga mga naga-exercise usually sa palibot sang Capitol Lagoon amo ni oras may ara na Action Fred sa mga nagaula exercise hindi lang sa sulod Action Fred kundi sa Guaman may mga pilang na hotla Action Fred nga naga-walking 2-3 lang pero unlike ng mga nagliligad ng mga inadlaw nga nagapatrol man kita nga damo na Action Fred no sang mga naga-exercise diri man sa palibot. Ang aton sini nga mga jeepney at amat naman Action Fred may nagabiyahe naman yung mga pasahero nga salakyan pero laka gid lang kay laka man ang mga pasahero. Usually nagapadulong lang tanan sa mga merkado. Action Fred, dalon na lang no ang balita wala kay may nakita kagabi Action Fred kung hibaluan naton nga may ara sang ang survey wala ni siguro Action Fred gin patigayon ang Kapitolyo Provincial hindi do
nagnubo Action Fred mo ang acceptance rate sang mga nagrense with regards to COVID-19. May balita Kaya na. ang amo to bala Action Fred ng ang hambal mo nga minsan dito man sa national nagkakulang yun sa information dissemination man bangod nga do hindi pagid mapaathag sa aton sining nga otoridad, hindi pagid ma-convince bala nila ang kaimportante man sang ginatawag Action Fred nga bakuna Action Fred. Kabalo naman kita nga ginpangabay ni Gov Lacson daan sa gobyerno nasyonal ang 3 million doses sang COVID-19. Kaya syempre divided by ni Action Fred no per tawo duha ka doses Action Fred. May mga 1.5 million sa mga residente sa Negros Occidental ang matagaan sina Action Fred or 70% sang populasyon sang probinsya. Kalti magluwas sini may 27.5 million pesos man nga ginpain ang probinsya para naman sa 100,000 doses COVID vaccine halin naman Action Fred sa AstraZeneca. Ti mabalaan ta lang ina kay ti kasi wala gid man patod Action Fred no kung saan o gid bala mag-abot ining vaccine ang sa national gambal nga sini nga bulan. Ti ang hambal nila to nga sini nga bulan halin sang Enero nga hambal sini nga bulan wala man gyapon gaabot hasta nagpebrero na lang sini nga bulan nang gyapon. Sini nga bulan man kuno Oo, sini nga bulan naman asa naman din Marso kay ti we don't know Action Fred kung saan wala din maabot sa aton kay ti although nga may kumbaga Action Fred may time limit mo ining COVID-19 vaccines bala kay kinahanglan nga i-cold storage ini siya. Ti dapat do dasigay wala kumbaga Action Fred ang paghatag man pagkalaging man sa aton sining nga gobyerno national sa mga LGU sa mga kaprobinsyahanan para ang ka-epektibo bala sang virus ang COVID-19 vaccine Action Fred ara gyapon kay we don't know base nga pakabatsyag lang ni sa gamay nga init ang iyadra nga mga dala Action Fred nga mga pangkontra sa virus ati hindi na Action Fred manginkuan hindi na bala mahatag Epektibo. sina ang iya sini purpose correct Action Fred. Tiya mo pa na ginapamangkot sang iban sufficient ayhan ang cold storage sang gobyerno nasyonal kag sang mga LGUs nga nag-order man kag natalana nga magbaton sining COVID-19 vaccine kag kabay pa we are praying gid Action Fred no nga tani wala lang sang sablag bala especially sa pagdulong man sang mga COVID-19 vaccines kay una na to pangabay ni Presidente Rodrigo Duterte sa mga Communist Party of the Philippines Action Fred ug CPP-NPA nga kon may ara gani sang malabay abi sa ila lugar be nga dominant na sila nga kon may ara may maglabay nga magadulong sang COVID-19 vaccine sa lugar nga nagakinahanglan Action Fred sang vaccine gid nagapangabay gid ang presidente nga hindi sila Action Fred pag iharangon bala or hindi maghimo sang tikang nga ti ma-delay pa ya ang pagtulong sang vaccine o kung ano pa dira Action Fred nga pagkabutang amo pa lang nadanay ang ayo sang presidente sa piyakman nga grupo Action Fred. Pero ang sabat sa piyaka grupo daw ba ayo man basta hindi lang magsakay sa salakyan sang militar. Oo, medyo layo-layo gini kay pero tinagambal naman to siya nga updan gid sa mga military kag sa mga PNP Action Fred ang mga personnel nga magadulong man sang sining mga vaccine sa didto sa mga dululungan nila Action Fred no. So far Action Fred naglalabay man kita sa bahin sang Burgos Public Market amat-amat naman nga may nagasulod Action Fred sa merkado kag nagapangumpra when in fact ang iban Action Fred gani nagagawa na ya kay titapos naman ang Action Fred ang pagbakal nila no sa ila sini mga kinanglanon kay 500 pesos musubong pila naman lang ang mabakal Action Fred kahapon personally nakabakal kita sang baboy nga ang kilo nagalambot 280 ya. Asaka mga 40. Nano man.
Kung damo ka mo sa inyo, balay dan action Fred, isa ka kilo, do kinuyaban lang na iya. Mabitin pa na mareklamo, parang puno sa balay, tani. Nagdilapa na lang tani, kung para mabusogid action Fred, feeling busogid bala. Eti, ang isa ka kilo, do walo lang ka slice action Fred. Kung pulor chapo na bala, ang baklon mo, medyo may, kung gusto mo dira may mga sa rib part abi, may mga tulutulan, ate, duga ang pasabugat. Kikalaw, ay action Fred, puro unod, yung puro tambok namin, man kung may nakit-kip ka dira Amo. nga bones. Amo na nga kung magluto ka, bakal ka unod, 1 ka kilo, bakal ka man, paras 1 ka kilo. Correct. Para blang Action Fred. may kulukit-kiton ka. Amo na Oo. kung damo ka sa sulod sa pamilya, luto ka muna, bakal ka 1 kilo unod, 1 kilo paras, baklan mo sang saging, baklan mo kamuti, ula patatas, amo na bla ka sa bawan, Wow. 24 Puchero oras na, di morot. Kuchiro na, Puchiro na. So Wow. kundi pamahaw ka na, panyaga, may panyapon ka pa. Gani, action Ina ako may Fred, bilin. no? Padagaan mo lang kuha na, sabaw wala. Oo. Kaya yung sabaw ya, kuha na action Fred mo, sudan na. Tiyang balon mo, tudoy, yun day. Sa bawan mo na nga kapunga-punga ka, but na. Oo na. Nga dumalumos ka bla? Higop ka sa bawdan mo, busog ka na, makatigab ka na sang maayo, action Fred. Gastuhan mo lang gamay, parisan mo, cooks, abe. Ate may, kampiyon. Sampat, gid. Dugang Oo, gasto be. mo. Dugang gasto mo, pero at least ara lang sa inyo puloyan, action Fred, imo patimpla, sigurado ka pa nga tinlo mo ng pagluto, upod mo pang imo sininga pamilya. Kaya kung sagwa ka subong, ang action Fred Goro subong, or mga pochero na pinakanubo, 60 pesos, tisa lang kahiwa, ikaw lang isa magkaon, may pulo ka pa nga rice, or 15 pesos nga rice, padalundon ka pa sa tagpiso-piso nila nga tubig, Mhm. dako ang imo gasto. So, nami man nyara ka na lang sa inyo sini nga puloy-an. Para naman sa complete nga management sa inyong liver detox, mag-Detox 500 sa kada adlaw kay Detox 500 ang mga detoxifying compounds nga negative Station report kay iban nga balita rin sa Patrol Action Eden Aboso. Una sa balita una sa action. Sa Bacolod, Action Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:32 na madman na bangon ron. Wala opisina ang syudad sa Bacolod. Filipino-Chinese New Year subong sa aton mga utod nga mga Chinese. Happy New Year sa inyo. Kahapon ako kabakal sap-sap ba? Karon mapit Blacos Burgos. Basi may sap-sap nga labas. Do kanamit gida. Nang na buta mo kamatis damo bla. Bakla mo sa paitan tapos sampawan lupo ba sa pagganamit. Tapos bakal kauga balingon, sanlagon mo siya buta mo kamatis, sibuyas bombay kag pulang itlog sos sa pagkanamit ipamahaw. Action Radio Philippine Standard Time las 4:33 una nga hotong sa ngaton roll call karon nga kagahon morning kay Noel Amar tamyaw yaman si Vanessa Mayo kuno sa Minnesota sa Amerika kay Janine Gostilo kay Milvin Piñapel kay Ibon Boucher morning kuno kay Mama Yalinda Ligo sa Banwasang Morsia kay GBL Luntayaw Family, good morning kuno. Kay Ronnie Sidayon Gordon. Kay Marlene Ibkas. Kay Alex Muntisa. Mang muupo sa kuno Bougainvillea, si Piak Balay. Ay. Kay Milagros Morales sa Barangay Maao. Kay Jinkin Emperado Indico, good morning. Kay Amor Malayang sa Ngagimit La Carlota. Kay AGB Laho. Dira kay Ida Gradas Baterna. Kay Honey Rhodes, kay G-Boy Arbias, kay Victor Tugap da good morning, kay Aida Alunan, kay Ibon Boucher, subong man dira kay Ami
Agustines Baron sa Kalumangan. Dira kay Lunisa Bayo, good afternoon kuno. Happy Valentine's, same to you. Kay Angela Liarte gayon dato sa Barangay Tutong, Barangay Pilisa, good morning. Bao si Niel Brian Balueso. Good morning kuno kay Kagawad Orlando Balues. Mga tiya kag tiyo iya sa Isabela kuno, good morning. Bao Aquarius Maldita ako sigurado nga monitor sa Hong Kong. Kay Warren Ortiz, good morning. Kay Cory Bidaha San Quiet, good morning. Kay Melchorita Ferrer, good morning makuno. Kay Action Edin Naboso. Kay Milili Oligo, good morning lang. Mabalik ako pagkatapos ang mga ini. Charm Fabric Conditioner. Radio Philippine Standard Time, las 4:37 na. Sige, kay Noel Teniente Oliveros, natamyaw yung mga Oliveros family sa Mandalagan, kay Helen Dison sa Abidra, Ignacio. Sige, good morning Sa kay Lorito Arbas Bidaha, kay Migo na tonda sa Kabangkalan, nya pare good morning pamasyar, di ba? Porte ba? Basi may chimpo Ari ho sa aton mga plantador bala nga gatanom tubo nga medyo pulupik. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:39 na. Porte ang tamyawanay, no? Sa Domingo pa.
ang Valentine's Day. Tigaling Domingo, wala kita program, no? Amo nang gitingob nilang pagpulupan namyaw, karon nga adlaw hasta pabuwas, pwede pa ka pulupan namyaw pizza 13 Sabado, no? Amo nang ang adlaw sang Valentine's Day, adlaw gisan dagko nga mga negosyante. Diri nagmanggaran ang nagtukibla sa mga Valentine's card, porte nag-bilyonaryo gid bangod sining Valentine's Day. Porteng dalanay mo, baklanay pay mo sang mga card nga terrible, bilog nga kalibutan, nag-bilyonaryo bangod lang sining Valentine's Day. Kag maayo man niya para sa atong negosyo dire sa Bacolod kag bilog nga pungsod Pilipinas. Kay man sigurado gutok di karong adlaw sa Domingo, motel, hotel, restaurant kag iban pa. Makabawo ibawi ang negosyante. Timing gid nga ginpirmahan ni Mayor Bing Leonardia ang executive order nga nagapahanugot nga pwede makainom-inom, makakaon-kaon alas 6 ang takna tubtob alas 9 sang gabi sa mga hotel kag restaurant. At least mabuhi ang negosyo, naga-circular ang kwarta. Hindi ba la? Action Radio Philippine Standard Time, las 4:41 na. May mga amigo kita nga portigid ang ila kalipay kay mag-abot naman kuno ang adlaw sa pagigugma basi maguliay nga nag-away kay kalain. Tamyaw ko lada si Nung Rumi kag Bilaya Kaba. Sige kag bata ya dira sa Hacienda San Francisco, Barangay Cubay, La Carlota. Tamyaw si Gamay, Panis, Gamay. Good morning lang. May lang nga pag-monitor tagsagid kakagahon. Natamyaw yaman iya asawa si Gina Toribio Panis kag bata nga sila Jean Panis dira sa Hacienda San Isidro, Barangay Cubay, sa La Carlota City. Sige, good morning da sa inyo. May lang nga pag-monitor tagsagid kakagahon. Amin. Siling sang iban, ano kuno, paano mo takson ang pagigugma? Ang manami nga sabat dira, ang magigugma nga walay takos. Action Radio Philippine Standard Time, las 4:42. Ang iban karon naman hindi ka mo maghalin Kahit dugay-dugay, maarangka pa ko sang duga mga balita kag mga isyo. Pero hindi man ko magkalipat sang libre nga medical check-up kag libre nga konsultasyon sa Life Extension Radio Philippine Standard Time, las 4:43. Mabalik ako. Hindi magalin, unahon ko lang ining aton paid program. Please stand by. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasanligan.
tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulog sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong kag negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sansan ang mga kalintangan. Responsable at pagbalita, pagdahil na italak na. Magasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo.
lamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkolon kag negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsag ano nga kahintangan. Responsable nga pagbalita, kagayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo.
ikaw na ang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga gala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:55 na. Balik kita sa aton pagpangalagad. Morning dira kay Tapang Abalos Lito. Si Lito Tapang Abalos. Kay Lito Sigundes sa Kingdom of Saudi Arabia, nagamonitor karon nga kagahon. Kay Helen Diaz sa Abidra Ignacio. Kay Evelyn Dugaduga Holguin Katalugo sa Barangay Mansilingan, good morning man. Kay Bergie Tison sa Hinigaran, kay Norlen Oquindo, kay Marilyn Dilar Olvido Sikihor, good morning. Ba si Engineer Mungkada sang Silin Homes gabugtaw na, si Judge Snap Diamante sigurado gabugtaw na ni, kay Bitilaw sa Binalbagan, nila kay Ruben Tampos ang LTO ba Puerto Subong do kamugid ang ina-target Subong, kay Dr. Ray Valencia sang Binalbagan, si Toto Raul Alibuga, kaladlad ka na pamahaws dalom. Kay Roy Marino, kay Pare Remias Arroyo, good morning. Kay John Hidalgo sa Manapla, kay Marvin C. Kay Pare Erning Horilla, kamusta gabugtaw na? Kay Pareng Istoy Querido, mayong aga da sa inyo. May lang pag bulubugtaw, karon nga kaagahon. Uy, ari anay unahon taniyo para sa mga nagatanong humay bla sa aton mga mangunguma. Ang ibang tiga reklamo na, daw medyo barato gyapon ang bakla na isang umay. Kinalanda ko ang produksyon. Anong imuo ninyo? Karon nga to ay gamit kamusang unique complete fertilizer. Bangod, that time, las 4:58 na. Mabalik kami pagkatapos ini.
Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa nilsing nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa nilsing nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa nilsing nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa nilsing nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share.
Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga ka-aksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nilsing nga kakuha sang commanding radio station. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:06 na. Kay Carol Muntuya, good morning. Kay Jasmine Roldan Rabilio. Kay Christ Kerry Paul Javier Tanatan. Kay Jocelyn Abuan, nga monitor sa Cavite. Kay Mon Lisay sa Inigaran, good morning da. Diri kita. Workshop para sa bag-o nga protocol sa AEDD Operations Ginpatigayon. Balita Kapitolyo. Detalyesin niyo po kay Aksyon Marlon Hinubia. Aksyon Marlon, please go ahead. Nagpatigayon sa seminar workshop ang gobyerno provincial sa Negros Occidental para preparahan ang bagong protocol sa operasyon sa Economic Enterprise Development Department o kon EEDD. Ini ang gitambungan sa mga EEDD personnel nga ginahanas kung paano mag-operar sa negosyo kag pagpatigayon sa public transactions sa idalom sa new normal nga set sa Department of Tourism. Ang nagpatigayon sa sining seminar workshop amo si Christine Mancinares sa Department of Tourism Region 6 nga naging Tourism Office Headman sa Negros Occidental sa nagligad nga administrasyon. Nawaluan nga diri sa Negros Occidental ang gobyerno provincial nagadumala sang 3 ka mga enterprises pareho sa Negros Residences, Food Terminal Market sa Maysunat sa Bacolod, kag Mambucal Resort sa Banwa sang Morsia. Initaran na gina-supervise sang EEDD nga ginapamunuan ni Dr. Lucel Helvulia. Ang sabahin naman ni Governor Bong Lacson iyagin siling nga ang EEDD mandated sa pag-maximize sa economic potentials sa nga probinsya paagi sa insakto kag maayo nga utilization, administration, management kag control sang transfer nga mga resources. Ang kaaksyon gikan sa Kapitolyo, Aksyon na Marlon Hinoboya. Una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:08 na. Mabalik kami pagkatapos sining 5 minutos nga paid program. Standby. Sandigan Tingog sang probinsya Kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala Paglaom kag kasanat Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbudlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita nga dala inspirasyon Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon Padayon Aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon radyo Salamat isa pagserbisyo Patas ka balanse
ginadang pilihan. Pagdayon Aksyon Radio. Pagkulong nun kag negrosanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsang anong ang kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalang na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Agapasumbanwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:14 na. Morning da kay Buman Barrientos. Si Vanessa Mayo. Baga trabaho gali sa Mayo Clinic and California Modeling. Ba, porte ba? Manisa. Kay Warlito Nisha. Good morning man. O kapi-kapi na kamuda. Dr. Alfred's Green
time, las 5:16, diri kita. Report na ton sa pwersa sa atong kapulisan, away mag-live-in kag druga, ginalantaw motibo sa paglutang sa isa ka persona sa Halangdon, Barangay 2. Si Aksyon Eric Magbanwa may report. Aksyon Eric, please go ahead. Action Fred, good morning. Report kika sa Bacolod City Police Office. Duhagi apon ka manggulo ang ginalantaw sa Police Station number 2 sa sining kaso nga paglutang sa isa ka persona sa Barangay 2 ka nagresulta sa isa ni kamatayon kapag kapilas bagid sa isa ka bystander. Matapos ini siya, gintiro siyang riding in tandem. Away baglibin partner kag droga. Action Fred, ang ginalantaw sa Police Station number 2 sa pagpatay kay Salvador Regalado, 42 anyos sa Halandon Street, Purok Lampirong, Barangay 2, Siyudad sang Bacolod. Gintiro Santong Martes sang gabi. Si Regalado sang riding in tandem gamit ang kalibre 45 nga nagresulta sa isa ni kamatayon. Nasa labat man diri Action Fred sang bala si Glomer Mampag, 39 anyos isa ka driver nga tumantok sang Pasay City, probinsya sa Iloilo, kag panay ginabulong sa Corazon Occidental Montelibano Memorial Regional Hospital. Sunod sa kay Police Lieutenant Joben Mugato, hepe sa Police Station number 2, luyag magbulag ang living partner ni Regalado sa iya apang hindi nagustuhan sang biktima. Hasta nga sa ulihi, ginkastigo ni Regalado ang iyang living partner nga nagpa-record man sa Police Station number 2. Suno kay Mugato, yara sila drug watch list si Regalado nga wala ini magsungka sa ila Operation Tukang. Na-recover sa bulsa ni Regalado Action Fred ang isa ka ilugited sachet sa suspected Cebu sa isa ka medical staff sa hospital sa ginpakita ang iya sini nga ID. May duha kita subong ang gulo nga ginatanaw sang maligad nga gabi kay nagpa-blatter man niya ang live-in partner. Bali ang live-in partner niya ni nagbalik sa iya bana kay may banan sa pag may bata ni sila. Tapos nagkita-anay kuno sila sang magigad nga gabi dito. Tapos pagkita ya inugad niya kuno kagin sumbag sa kan ang iyang live-in partner ni Sang napatay. Oo. Tapos ang isa ka ang gulo nato ni ginatanaw man nagabaligya ini sa sang illegal drugs. Ang kabatong kita sa mga report. In fact, nag-turn over sa aton investigator nga suspected Cebu nga na-recover sa iya nga bulsa. Yung turnover lang isang staff sa hospital sa aton investigator. Namun ini isa sa mga ginatanaw natin Cebu kung basi kung konektado man ini sa drugs. Why na siya sa drug watch list niyo? Why na siya record sa inyo sa Station 2? Arasa. Kagtapos why siya nag-surrender. Hindi na siya nag-surrender. Bali, ang iyang ngalan, aras yung drug watch list, pero why na siya kasurrender sa Tukhang? Wala. Confirm sir nga ang iyang ngalan? Yes, sir. Regarding sa drugs yung basihan natin, posible man kay daw na tagaan siya, kay baligya niya, nag-ginansay-nansay lang siya, according na sa nag-report sa atin. So, posible ba siya maging kuha ng items nga wala yung mabayaran na muna? Posible na, sir. Police Lieutenant Joben Mugato, hepe sa Police Station number 2 sa interview sa Aksyon Radyo. Ay nga balita, ginadulong sa inyo sa Kalwan sang Santol Plaza. Gikan sa Bacolod PNP, una sa balita, una sa aksyon, Action Eric Magbanwa, nag-report sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:20 na. Kay Armando Saison Gibara Jr. sa South Triangle, Quezon City siya nagamonitor. Kay Eden Iscapalao, kay Jubal Trinidad. Good morning ko no. Kay Aksyon Eric Magbanwa. Mabalik kami pagkatapos ini. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ
Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga ka-aksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa nilsing nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga ka-aksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa nilsing nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga ka-aksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa nilsing nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig. Philippine Standard Time, las 5:24. This time, Morning lada kay Amor Malayang, kag dira sa baira nga pamilya sa barangay Madalag, ibi magaluna ginatamyaw kamo ni Sunya Baira sang Rosal Takuling. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:25 na areho. Kung may mahikapan kamo nga bukol sa law
Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:26 na. Muning mada kay Pilinura Oliveros, muning kuno gamonitor sa barangay Robles, La Castiliana. Aber, standby na. Yari ang recap sang resulta sang Small Town Lottery Draw. Recap daton sa resulta sang Small Town Lottery First Draw. Una nga bula, 1-4. Una nga bula resulta 1-4. Second draw, ikadua nga bula 22-11. Ikadua nga bula resulta 22-11. Third draw, ikatatlo nga bula 22-3. Ikatatlo nga bula resulta 22-3. Rekta kita. Yari na ang Lotto result. Resulta sang Luto 649 kita. Ang jackpot 56 milyones 23,352. Kombinasyon in any order 36, 3, 27, 17, 33, 5. Resulta sang 649 36, 3, 27, 17, 33 kag 5. Sa ilo kita, 642, jackpot, 5 milyones, 940,000. Kombinasyon in any order, 16, 30, 3, 12, 21, 25. Resulta, sang 642, 16, 30, 3, 12, 21 kag 23. Sala ko ni sang ma-ires jutay ka delikados ni. Man luto ini siya. 23 gura ang puntas sang 642. Mau kung sumala abi, por Dios sa pagkadako, amak mo nga 5 milyones ang jackpot. Sala ka sa paglawag ba? Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:28 na. Kay Imbong Diyo Campo, good morning lang. Mabalik ako pagkatapos sining 5 minutos nga paid program. Standby. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulog sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod na mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Pagkulunod kag negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw
sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sinsan anong nakalintangan. Responsable na pagbalita, pagdahil na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dayang pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Radio Philippine Standard Time, las 5:34 na. Morning da. Kay Rel Gomez. Kay Rel Gomez ang Bohol. Dira kay Barangay Captain Emilda Hamelo Banguanga. Good morning man. Kay Bernadette Lacson. Si Alex Muntuyar agyapon. Kay Erwin Gonzales ang Maaw. Good morning. Dira kay Noel Amar. O sige, namit igop sa baw ko no. Baw. Labi na gid ko may tanglad. Tanglad manok, butanglad hamot. O dire kita. Unahon taning balita o sa City Hall, cellphone nga gamiton sa mga merkado para sa backtrack implementation nginton over sang EOC kahapon nga adlaw. Detalye sini upod kay Action Art Tayhupon. Action Art, please go ahead. Good morning, Action Fred. Turnover kahapon nga adlaw sang Emergency Operation Center o kon EOC ang siyamtanan ka mga cellphone sa tatlo ka mga market supervisor sa sa Bacolod. Sunod kay Dr. Chris Surongon, EOC Deputy for Medical Data and Analysis, ini nga mga cellphone ang gamiton para sa pagpasanyog sang ginapatuman nga backtrack implementation sa syudad. Agud mangin modelo sa pila ka mga establishmento komersyal nga wala nagatuman sa nga mga programa. Dugang pa ni Surongon, mayara sang tagtatlo ka mga cellphone nga gindugang para sa Libertad, Burgos kag Central Market. Agud mapasiguro nga mayara sang nagkaigo nga mga backtrack scanner ang tagsa ka mga entrance sang merkado. We wanted to intensify our contact tracing activity, especially so that lately we have realized na yes, we have almost 8,900 establishments registered sa backtrack. Unfortunately, it only ended as registration. So we have found out that not all are using backtrack, like Transcom, like other BPO centers, no? So this is a wake-up call. Even hospitals, Riverside Medical Center is not even using backtrack. Okay? So these are examples. That's the reason why we are now intensifying, and we have to be role models. So the first thing that
we need to reinforce is our public market. Balita gikan sa Bacolod City Hall ang kaaksyon nyo, aksyon na artay hupon. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:37 na. Masiruna rihida traba sa Valladolid, gamonitor karon nga kagahon. Si Vanessa Mayo Heloman, kay Rodita Trinidad Crosset sa La Carlota. Mabalik kami pagkatapos ini. Standard Time, las 5:41. This time check is brought to you by Kay Dodge Dalida, kay Bethel Ann Mare sa Vista Alegre ga monitor,
kay Angela Liarte gayon dato, tamyaw bata ya sa Libanon, kay Maricon Castillo, kay Brene Rosal, good morning man, kag kay Di Anton Diaz, Tony Diaz sang Patria Village, siyudad sang Bacolod. Mabalik kami pagkatapos ini. Aga pa simbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod na mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negros sanon inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y Sinsan ang mga kalintangan. Responsable at pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palanggan. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo.
Action Radio Philippine Standard Time, las 5:47 na. Kay Jose Mungcal Torilla, good morning. Kay Rodelin Alvarez Bayabado. Kay Nini Rodriguez sang Paglaom Village, ga-monitor siya. Kay RC Mario, kag Ande Saludares, good morning lang. Diri kita, lalaki dakop matapos sirbihan sang Mandiamento de Aristo sa Pontevedra. Si Action Brian Morden may report. Action Brian, please go ahead. Mga action Fred, gindakop ining isa ka persona nagedad sang 48 anyos matapos ginserbihan sang warrant of arrest dira sa may sitio Lumboy, Barangay Pandan, Pontevedra, Negros Occidental. Ang suspitsado ginkilala sa kay Eliseo John Panerio, kag gini siya residente sang sitio Candida, Barangay Biao, Binalbagan, Action Fred. Ang warrant of arrest ginpapanawag Action Fred ni Honorable Walter Surilia, Judge RTC Branch 56 Himamaylan, Negros Occidental, Pitsan ini Oktubre 19 sa kasong frustrated murder. Action Fred. Ang korte nagbando diri sa suspitsado nga pwede makagwa temporaryo sa pirisuhan kung siya ang makabayad sang piyansa nga nagabalor sang 200,000 pesos. Ang nasabit nga suspitsado karon yara sa Binalbagan PNP para sa proper nga disposisyon. Inang balita ini sa Action Brian Morden nag-report una sa balita una sa Action sa Bacolod Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:49 na. Kay Eddie Laos da, good morning. Kag kay Cathy Beer, nagaupod sa aton karon nga kaagahon. Mga blatter entre pagkatapos ini. Don't not just throw away questions and statements. Kasman ang aton sining Facebook page, pagiya sa Action Radio. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Action Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Action Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Action Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Action Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga ka-aksyon for making us number 1. Action Radio Bacolod, number 1. Do not just throw away questions and statements. Kasman ang aton sining Facebook page, pagiya sa Action Radio. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Action Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Action Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Action Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Action Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga ka-aksyon for making us number 1. Action Radio Bacolod, number 1. Standard Time, las 5:52. This time Muning na kay Junjun sa Baduhan, Abunha. Kay Art Bilyarta sang Kambao Ginigaran, good morning man.
kay Jerry Gardes ang poblasyon sa Valladolid. Good morning. Ariho, Evergreen Herbal Capsule. Philippine Standard Time, las 5:53, pipila ka mga blatter entry, opisyal nga nabalhag sa record sang aton kapulisan. Balita sa Upod kita kay Aksyon Edin Aboso. Aksyon Edin! Action Fred naglambot sa masobra 13,000 ka pesos nga balor sa ginasuspetson Cebu ano ko naman sa duha ka arestado sa duha ka separado nga buy-bust operations ng kapulisan diri man sa probinsya. Una diri arestado si John Michael Virgo, 29 anyos, kag ginakabing nga street level individual matapos aktuhan nga nagabaliya sang illegal nga droga kahapon sa Barangay 2, syudad sang La Carlota. Nakuha kay Virgo ang anong tanan ka sachet sang ginasuspetson Cebu, balor 1,686. Samtang 17,000 pesos nga balor naman sa ginasuspetson Cebu ang nakuha kay Rodel Junto sa buy-bust operation ngayon patigayan sa Talisay PNP sa Malunsi Baybay, Purok Punaw, Barangay Zone 5, Syudad sang Talisay. Nakuha kay Junto ang anong tanan sa kasashay sang ginasuspetson Cebu kag priso karon sa custodial facility sang Talisay PNP. Sa sininga panahon, importante man ang ikayong lawas sa balita ulit sa patrol, ang ka-action ni Action Eden Aboso. Una sa balita ulit sa Action sa Bacolod, Action Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:55 na. Mabalik kami pagkatapos ini. Ako po si Dr. Agapasang banwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon Aksyon Radio.
inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsay ang mga kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palangga. Standard Time, las 5:59. This time check is brought to you by Muning na kay Rochelle Torbila. Standby na sa aton Aksyon Balitang Bayan numero 1 nga magadulong sa aton sa mga balita lokal, balita nasyonal. Upod kita kay Aksyon Boy Duran kag Aksyon Dorel Cabato, Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio! Don't just... Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu,